Sa good vibes, mga pamatan-on sa banwasang Manapla mayara sang ilang nga duta nga ginapanguma. Ini ang ginaduso nga mangin isa ka Agri Tourist destination sa lugar. Yaring report. Mga utan kag iban pagid nga high-value crops ang gintanom sa mga pamatan-on sa isa ka 600 square meter nga farmland sa Hacienda Mirian, Barangay San Pablo sa banwasang Manapla. Ang grupo sa mga pamatan-on nga katapos ang Mirian Youth Farmers Organization ang nagapadalagan sini. Sunod sa chairman sang grupo ang pagpanguma ng inhigayon sa mga pamatan-on nga magamit sa mga mapuslanan nga bagay ang ilang nga tion. Tungod sa ini ngayot nang daw na minimize ang paglagaw sa kada kabataan. Arab lang imbes nga ilagaw nila, ipanahor, makatuon sang mga lain-lain. Makatuon sila sang pagpananom-tanom. Tungod sa ini nga organisasyon, nakabulig kami, nakaserbisyo kami sa community. Sila ang recipients ng solar irrigation projects ng gobyerno probinsyal. Ini ang nagabalor sang 6.9 million pesos kag ginsugdan ang construction sang proyekto sang 2020. 90% na ini sa karon nga nakumpleto kag sa madason nga bulan ginalauman nga lubos na ini nga mahuman. Ginabulubanta nga maserbisyuhan sini ang mga 30 tubtub 50 ka ektarya. Sunod sa municipal agriculturist, ginapaabot nila nga may isa ka agri tourist destination ang lugar. Annually, gahatag kita sa ila sa mga garden tools, vegetable seeds, organic fertilizers, kay iban pang farm inputs. Kag sa technology ginagabayan ginaton sila. So ang ginalantaw naton sini sa ginaliwat ko gina-emphasize ko gid na siya nga gina-develop naton ini nga mangin isa sang amon nga Agri Tourism sites. Personal nga ginbisita ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang proyekto. Nalipay siya nga may mga pamatan-on nga mayara sa interes sa agrikultura. Bale sa isa ka tuig kung maka-support kami amo na bale ang 50% gina-dividend namon. Oh, okay. Then ang 50% amo na sa ang para sa financial naman dason mga expenses. Kasi sila kakapot. Well, ang pingan yung kwarta, importante ang mga miyembro niyo kabalo. Okay. Kundi ng kwarta, kagpilang kwarta. May man na naghahatag ka mo dividendo, no? So at least bata pa lang kainsindi na sila kung ano ang putsi ganun sa dividendo. No? Lubos naman nga ginpasalamatan sa komunidad ang proyekto. Sunod kay Mayor Manuel Escalante III na aprubahan ang proyekto sadto pang tion sang Vice Gobernador pa si Lacson. Ang grupo ang nagbaton man damlag pa sang award. Ini ang nangin second place in innovative technology sa search for the most outstanding farmer organization sa Negros Occidental sang 2020.